konklusyon sa 7 palabras. Aton subong nabatian ang 7 ka mga pulong na Jesus dito sa krus. Siya nagpanalambiton sa tunga sang nagatagiti nga init sang tungang adlaw sa kalibutan. Ginipilit niya nga makasambit sini nga mga pulong agod aton matandaan ang iya mga pagpabilin-bilin sa aton nga mga makasasala. Magitubos sa iya mga kasakit kag kamatay. Siya una sa tanan nagpaambit sing patawad sa tanan nga nagbuhat sa iya sing kalaingan nga nagdala sa iya sa kamatayon sa krus. Sa gihapon, siya wala nagpangbasol sa mga nagayaguta kag nagpakahuya sa iya. Sa gihapon, nagpanalaytay ang iya paghangop sa aton nga mga makasasala sa ayhan wala naton mahibaluin nga aton ginabuhat. Nagalaom kita nga kita nagabuhat sa insakto. Apang sa pihak nga bahin, aton gali gipasipalahan ang aton isig katawo. Sa mga butang nga wala naton matalupangti ang ila diretsyon. Kung kaysa, gasunod lang kita sa ganoy nga nalipatan na naton ang pagtaha sa dignidad sang tao. Ang aton Ginoo wala gid magreklamo sa bagay nga iya pagani gid pangako ang paraiso sa mga nagahinulsol kag nakatalumpangod sang ila mga kapaltahan. Amo ini ang panawagan subong sang Ginoong Hesus sa aton siningtion sang Semana Santa. Nga kita mag-ambit upod sa iya sa paraiso, sa diin ang kahimayaan sa amay, aton na ginapaambit upod sa iya dito sa walay katapusan nga kalipay. Kay bisan kita makasasala sa iya, apang aton mahinusulan nga nagapalumbalik sa iya. Siya napaambit sa aton sa kalipay nga wala katugtuban. Sa gihapon, ginpailig niya sa aton ang pagpatawad. Bisan pa, nga ginpabatsyag naton sa iya ang kasakit kag kamatayon sa krus. Kay siya makapatawad did lang sa aton kung kita nagapalumbalik sa iya. Sa sininga paagi, hindi luyag sa aton Ginoo nga ibilin kita nga daw mga ilo kag wala na kahibalo sa aton nga direksyon sa kabuhi. Ginatugyan niya sa aton ang iya iloy agud nga kita may kaagubay sa aton pagtalang-talang sa kabuhi. Sa gihapon, may ara nga magatuytoy sa aton sa tunga sa mga pagsalamisag nga aton ginaatubang sa mga magamo nga kinabuhi. Sa idalom sa pagtuytoy sang iya iloy, kita mapasalig nga tama nga dalan ang aton pag-agyan. Kag sa tama nga padulungan ang aton kabuhi. Hindi luyag sa aton Ginoo nga kita madulaan sa direksyon sa bagay nga gintugyan kita sa iluinon nga pagtatap sang iya iloy. Kasubong man kita gintugyan niya sang iya iloy, agud hindi man siya mag-isahanon sa pagpanglakad. Sa gihapon, kita man may tulumanon sa pagupod sa iya nga iloy, agud na siya hindi man mapudlayan sa iya mga hilikoton bilang iloy nga gintugyanan sa iya mga anak. Sa sining mga pulong sang aton Ginoo, siya nagatugyan sa aton
nga kita dapat magtamdanay sa ikaayo sang tagsa-tagsa. Tungod ang aton bisig katawo, aton man sa labto. Sa sobra nga kasubo, ginsambit sa aton Ginoo ang ginapangamuyo sa tagsa ka Hudeyo sa sining tinigon. Sa sining nga oras, isa ka pangamuyo nga nagapabot siya sa balatsyagon sa isa kaging pakumbayaan. Hindi ini sa pagreklamo, kundi isa kapag pangamuyo sa isa ka religyoso nga Hudeyo nga nagapabot siya lamang sang iya dako nga pagsalig sa mahal nga Diyos sa tuma sa mga pag-antos kag kabungayan. Diyos ko, nga aging patumbayaan mo ako. Isa ka panalambiton nga nagapahayag pagsalig sa tuma sa pagbayan. Sa tuma sa wala na sa tawhanon nga mahimo sa isa ka sitwasyon. Daw sa gipatumbayaan na siya sa mahal na Diyos, apang hindi ini pagbasol, kundi isa ka pagdanop sa pagtataps ng Diyos, sa tiyon nga wala na sa padulungan, kundi ang magsalig na gidlang sa kamot sa Diyos. Sa bagay, nagtuaw ang atong Ginoo sa tuman na kauhaw. Ayhan, tungod nga nagamalana ang iya tutunlan, tungod sa sobrang init. Apang siya, nagakauhaw, hindi lamang sa tubig, kundi sa aton nga presensya nga nagapanumbalik sa iya. Siya nagakauhaw, tungod nagsalig lang kita sa aton kaugalingon nga ikasarang. Kag nagakalipan kita sa iya pagtatap sa aton. Ang Ginoong Jesus nagakauhaw sa labis ang aton paghinulsol kag pagsalig sa kaluoy kag pagpatawad sa mahal na Diyos. Sa bagay, nga bisan isa kita nga nagpasakit kag nagpatay sa iya tungod sa aton pagkamakasasala. Sa gihapon, siya nagahulat sa aton pagpanumbalik kag pagpangayo sa kapatawaran sa aton mga sala. Siya nagakauhaw sa aton pagkamahinulsulong nga nagapanumbalik sa iya bisan pa sa kabugat sa aton kasalanan. Si Jesus makapautwas kita sa iya balansyagon nga katapusan. Hindi ang iya kabubuton ang matuman, kundi ang kabubuton sa iya nga amay. Sa bagay, nakapamulong siya, natapos na. Ini nagapahayag lamang sa katumanan sa tanan sa iyang misyon. Kag ini, amo ang paghalad niya sa iyang kaugalingon bilang halad sa aton mga kasalanan, bilang bayad sa aton mga kautangan, bilang pagsakripisyo para sa aton mga kakulangan kag kasaypanan. Sa sining panahon, sa pagpanglakaton sa pareho nga dalan, sa dalan sa aton pagtuo, ukon ang ginasiling naton nga Synodal Church. Kita ginaagdas sa atong Ginoo sa pagtika nga dinilingog, isa kadalan sa pagtuo, sa diin aton ginabuhat ang binubuot sa amay. Kag sa ulihi, kita man makasiling nga ang tanan natapos na. Natapos na naton ang aton misyon. Mission accomplished. Kay katulad sa aton Ginoo, ang binubuot sa amay,
amo ang nagapangibabaw sa aton kabuhi. Kabay, nga matuman naton ang aton handog, nga mga isa ka simbahan, nga nagapanglakaton sa dulungan, paagi sa pagbuhat sa mga tikang, tuhoy sa aton paghiusa sa isa kang isa. Nga naamon sa tanan, sa aton Ginoong Hesukristo. Amen. Aton ginapasalamatan ang nagsulat sa 7 kapulong ni Jesus sa aton pagpamalandong sa pasyon ni Kristo, amo ang mga masunod. Introduction. Father Peter Duarte, Chancellor, Archdiocese of Capiz. Una nga pulong, Reverendo Ben G. Tansing, Assisting Deacon, Diocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria Parish, Mambusaw, Capiz. Ikaduwa nga pulong, Reverend Ken Jasper P. Baroa, Assisting Deacon, Shrine of Our Lady of Mount Carmel Parish. Ikatatlo nga pulong, Reverend Arnel F. Daqui, Assisting Deacon, Colegio de la Purísima Concepcion. Ikaapat nga pulong, Reverend Kim Carlo D. Deacon, LPT, Assisting Deacon, Jesus Nazareno Mission Station, Baybay, Rojas City. Ikalima nga pulong, Reverend Joshua Artagis, on sa relief and assisting deacon, Haro Metropolitan Cathedral, Iloilo City. Ika-6 nga pulong, Reverend Rodney J. L. Parlero, assisting deacon, Archbishop Residence, Lawaan, Rojas City. Ika-7 nga pulong, Reverend Emmanuel C. Abilarde, assisting deacon, St. Padre Pio of Petrucina Parish, Gabuan, Rojas City. Conclusion, Very Reverend Father Jose Roy Banyas, Team Ministry Member, St. Lawrence the Deacon Parish, Panitan, Capiz. Sa mga kapalian nga nagsulat, luya gid namon pasalamatan sa kasing-kasingon ang inyong matakong nga pag-upod sa pagpamalandong. Sa mga kapisnon nga kapalian, madamo gid masalamat.